Mayong adlaw mga kabarangay, kamusta na kamo? Ari naman kita sa atong panibagong nga vlog. Gani sa bag-o pa lang nakabisita sa akong vlog, welcome sa Sergio Vlogs. Subong nga adlaw mga kabarangay, isa sa aton nga hilikoton subong ang pag-attend naton sa ginatawag nga BNIO o kun Barangay Newly Elected Officials Basic Orientation. Ang ini nga natawag naton seminar ginpatigayon sang naglikad nga March 19, 2024. Ang venue amo sa Nature's Village Resort, Talisay City. Sang takna sang alas 7 sang aga hanggang alas 8, amo ang naton nga arrival sang aton nga mga nagparticipate sa ini nga okasyon. Kag sang pagsugod sang mga alas 9 nag-inabot kag gisugdan sa takna nga alas 10 ang aton nga activity. Nga kung sa diin, lain-lain nga mga speaker kanami sa ini nga programa kay pabot gini sa amon, especially sa mga bag-uwan nga nagsulod sa natawag naton pang barangay nga pagdumalahan. Nga kung diin, diri damo ka sang matun-an, makakuha sa mga bagong idea, paagi sa paghatag sa mga diskusyon sa lain-lain nga mga speaker. Nga kung diin, ilaging discuss una sa ini nga mga pamaagi paano kapag mahanas kag ang imo madugangan ang imo hibalo para sa epektibo kag ang pagserbisyo sa pamumunuyo sa kada barangay. Ako sa diin isa sa ilang mga discuss ang mga lahi sa aton nga local government kaangay sa natawag naton nga Republic Act 7160 sa natawag naton nga pangbarangay. Kag madamo pagid ang aton mga natun-an paagi sa ining activity kag dili pagid isa man sa ginatawag naton nga aton natun-an ang pag-obra sa natawag naton nga barangay budget. Ako sa diin ginapahat-pahat nila kung paano matun-an nagag mga epektibo ikaw ang imo nga pagserbisyo bilang barangay official sa lain-lain nga barangay. Kako sa diin ang ini nga activity ang mga kagawad sang barangay upod sa mga kapitan kag mga SK chairperson ang mga nag-participate sa ini activity. Ang biniho inisa ginahiwat kada matapos ang eleksyon kag makapungko ang mga barangay newly elected officials. Kag ini siya ang implement sang Department of Interior and Local Government sa aton nga banwa kag sa probinsya. Ang isa sa mga matahom nga programa sa Department of Interior and Local Government kag kanami kag kasagad sa ilang mga resource speaker. Kay ini sila ang mga speakers naton sa ining okasyon amo man ang naghalin sa mga lain-lain nga DLG officer sa lain-lain man nga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Sa ilang mga diskusyon kanami kay madula gid ang imo nga tuyo kag ikaw madamo gid sang mga matun-an pagi sa ila nga mga ginadiscuss o kon mga topiko nga ginapaatag sa kada isa-isa sa amon nga mga barangay officials. Gani salute gid ko sa tanan nga mga DILG officers kag sa aton man nga mga staff sang DILG sa pagpatigayon sa ini nga programa. Kag isa pa gid no sa aton man nga nanamian sa ini pagid nga aktibidades wala labot sang ikaw madamo nga mga matun-an kundi imo man makilal-an pagid ang lain-lain man nga mga public servant sa aton mga barangay. Kag matapos sa diskusyon ari na ang amon nga panyaga. Gani manyaga anay kita kay para hindi lamang busog ang aton nga pamilsaron kag ang aton nga una-una kundi busog man kita sa aton nga kinanon. Kag siyempre pagtapos sa aton nga pagkaon, mapatunaw-tawnaw anay kita. Kag may ari kita nga pasumba kung sa din makita mo ang lain-lain nga abilidad kag talento sang mga barangay officials nga nag-kiay kag nakakadlaw kag sila naga-enjoy gid para matunaw-tunaw ang ilang nga panyaga o kun ginkaon.
Kag siyempre wala man ta nagpabitin, nagkiay-kiay man kita para matunaw ang aton kinan-an. Nagkita-kita liwat, to be continue. Salamat. I know